for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1 Basta Radio Bombo! Unsa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agong mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, mga misteryo sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan, apang nagakatabo. Kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad sang Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Sa itong matahong na sukilanon sa itong palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Hindi ako mapahamtang sang hulat sila ni Larry kag Nimrod. Labi nga kabalakang idabatsyag ko. Samtang nagatulog ako sa iligdaan ni Sylvia. Oh, mahal, hindi ka magkabalaka. Hindi ako maguntat sa paghimo sang paagi. Agud nga masalapuan ka. Hindi.
Gani. Subo na kong taning adlaw sa ngamon kasal ni Sylvia. Natala na kami nga kaslon. Karon mga launa sang hapon sa West. Anak, Pa? Nga pa? may bisita ka. Aring mga abyan mo sa syudad. Ari na sila ni Larry. Pa? Magwa na ako. Ara na ako. Ako na lang nagupod kay Larry. Kaya hindi pa mayong pamatsyag ni Nimrod eh. Nagapamilit, gigani siya nga mag-upod, Mig. Apang ginpapahuway ko na lang siya, anay. Kibasi ko mabughat siya kung magbiyahe sa Malawig. Isa pa, nagalain pagid siya eh. Kay wala naman ang pakita siya ang nobya niya. Do, nag-inulhot na lang ang mga problema. Ang maayo pa, dalianay ka mo. Naghanda sang pagkaon si Manang. Makaon na kita. Nakaibalo ako nga gutom ka mo eh. Tungod kalayo pangadaan sang inbiyahian ninyo. Hindi ka mo maguya-uya. Oh, ikaw ya? Magkaon ka man sang mayo? Hindi na lang ninyo ako pagkabalak eh. 45 minutos na lang nabilin. Kasal na puntahin na mo ni Sylvia. Brent, aring sudan oh. Magutang ka sa plato mo. Salamat lang. May nagsulod? Late na pala ako? Sylvia? Sylvia? Maghintay 2 minutos pa kita. Sylvia? Brent, amo na lang pala inang suksukon mo? Kasal naton. Hoy, late na kita. Mahal. Paano nga? Karoon na lang kita masugilanon Sa subong, malakat na anay kita. Dali na ka mo sa munisipyo. Mga 15 minutos pa nga daan ang biyahiyon naton pa Banwa eh. May salakyan na kita. Nga nagahulat sa gwa. Ginpahulam ng ana ina ni Mama sa akon. Mama? Nagkitain na sila sang iya iloy. Hoy, ga! Hulag na! Mag-ilis ka na! Ate, oo! Madali lang! Okay na ako. Dali na ka mo. Anak, madali lang. Ma? Brent, anak, aring sing-sing ho. Amoy nang ipasuksok mo kay Sylvia. Ma? Anak, pasensya ka na ha? Sige na. Karon na lang kita mapadayon sa pagsugilhanon. Paglakat na kamo. Sige na. Dali na kamo. Ginakalipay namon nga makilala ka, ma'am. Tita na lang. Kamusta ang biyahe ninyo? Naglingin ang ulo ko. First time ko abi nga magsakay sa helicopter, tita eh. Sino malabing magunahuna? Nga helikopter ang sakyan namon. Matapos ang kasal,
Pakadto diri sa malapalasyo nga balay sang misteryosa kung nga ugangan. Tita, sa din bala kita? Sa din bala nahamtang ang balay mo nga ini? Mas maayo kung hindi na lang inyo mahibalaan. Bay, Hindi ka mo magkabalaka. Makapauli ka mo, kag makakadto sa kondiin man, nga gusto ninyo nga kadtuan. Apang sa subong, gusto ko, sa ulugon naton ang kasal sang akon anak, kag sang mapalaron nga lalaki nga ini. Mapalaron gid bala matuod siya, ma? Nga Kay sugod sang nangin kami. Pulos problema lang. Kagkaaswa nga lang iya nga naagom. Silvia, ano ka pala? Kay matuod man Sugod sa nag-abot ako sa kabuhi mo. Pulos ka di malasan na lang ang naagom mo. Kagsang pamilya mo. Silvia, mahal. Amo na silang kahimtangan sang kabuhi namon. Antes ka pa nag-abot sa kabuhi ko. Ikaw pa ganing nagasalbar sa amon, hindi bala? Gani gusto si mama mo. Mapalaron ako. Wala na sang pinakaswerte pa magluwas sa akon. Tungod ako ang ginpili mo. Diri na lang ka mo mag-honeymoon. Napahanda ko ng kwarto ninyo. Kag amo man ang iya sa mga abyan ninyo. Maglagaw ka mo sa bilog nga isla. Kag hindi ka mo makabalaka. Kag ginbilin ko na ka mo sa mga tinawo ko kag mga kabulig. Kag kung may kinahanglan ka mo, maghambala ka mo sa ila. Kabigan ninyo, nga inyo man nagduog nga ini. Hoo gali. Makitaan na lang kita buwas, ha? Nga ama, sa di ka makadto. May importante lang ako nga asikasuhon, anak. Kag gusto ko, hatagan ninyo ako dayon sang apo, ha? Nagihom siya. Kay siya lang ang paglaom naton batok sa aton mga kaaway. Daw kasubong bala nga sigurado gid siya sa ginapanghambal niya. Tita? Paano kung kinahanglan na namon nga magpauli? Agakwan, nagapamangkon lang ako. Just in case of emergency. Kasubong sang ano? Ay, ano ka ba lalari? Katawom sang duog nga ini Ang pagpaulit dayon ang ginapaminsar mo? Kung pwede lang gani nga diri na lang ako yung ma-star. Maita? Tita, gusto mo ba lang nga adoptaro na lang ako? Hambalala ninyo si Emilia, ang akon mayorduma. Kung gusto na ninyo nga magpauli, sa wala pa ako makabalik. Kag ikaw naman, iho? Tita? Nahilambit sa ako ni Silvia, nga ikaw kuno ang nagbulig sa iya, nga mahangpan ang mensahe ko. Oo, tita. Nahinambit man niya sa akon, nga mahuyugon ka magbasa sang libro. Matuod din na, tita. Kung amo, gusto ko ipahibalo sa imo, nga bukas ang akon library para sa imo. Ipatawag lang sa Emilia, para nga madala ka niya dito.
Matuod, tita? Oo. Oh, yes! Salamat kay tita, ha? Sige ha. Mabilin ko na kamo. Ay, wow! Bongga kagad best friend. Hamak mo ha? Prinsesa kagad sa mga anghel diri sa duta. Ay ako ay han. May ginatago man na yan ng mga ginikanan ko sa akon. Ay wish ko gid nga mahibalan sa isa sa mga inadlaw nga ini nga diwata maggali ako. Ay, ang maayo pa. Mapahuway na kita. Dali lang kay tawgon kong mayorduma. Aring Bel. May kinahanglan ka, senyorita? Gusto na namon nga magpahuway. Idulong na sila sa ilang mga kwarto, ha? Kagoo gali. Gusto nila rin nga magkadto sa library. Kung mahimo, idulong na lang siya dito palihog. Ate, oo senyorita. Tawgon ko lang ang iban nga kabulig para nga mag-assist sa ila. Wow! Grabe gigaling library ni mama mo, Sylvia, no? Nga nakasiling kasi na, Larry. Ato dito ang tanan nga libro nga ginapangita ko. Daw gusto ko na gani nga diri na lang maistar upod sa inyo eh. Wala ba lang nagadulom ang mga mata mo kung magbasa ka sa mga libro? Sa kaloisang Diyos, daw wala pa man O Tiano, may bago ba lang nga discovery? Oo. Kay ginbasa ko man ang history sa inyo pamilya. Daw mahibalan gid. Gahungod ato nga ginhanda ni mama mo para sa akon. Antes siya naglakat kay ina. Kay naabtan ko nga bukas na ini nga daan. Kaganong bahin dito, Larry? Nakaibalo ka bala? Nga ang katapusan nga nangin anak sang pinakakatapusan nga gintamnan sang binhi. 1,000 ka tuig na ang nakaligad. Amo na subong ang hari sa mga aswang kag maligno? Ha? Oo, Sylvia. Suno sa nakasulat dito. Siya kuno ang pinakagamhanan sa bugos na kasaysayan sa inyo kaliwat. Apang tungod sa kagustuhan kuno sini nga mangin immortal, nga batuan ang kagustuhan sang mahal nga Dios. Nakigdil ini sa diablo para nga maangkon ini. Kag naangkon gid niya? Oo, Mayta. Hala. Kag suno sa ginsulat sa mensahe ni Tita Harriet sakon, nga ginipit niya sa pahina sa diin. Nasulod dito ang istorya nga gusto niya nga basahon ko. Ang katapusan kuno nga anak sang gintamnan sang binhi nagahingalan kay Lucio. Lucio? Buhi pa bala ina siya? Buhi pa siya tubtub subong. Kag siya ang hari sa mga impakto kag aswang sa bulig sang diablo. Ano? Ano? Magabian sa dagrinyo sa pagkamati ang batahong magsugpon sa itong sugilanon kaysa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories,
13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango din ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany-colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente,
respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts ng vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kun kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona, apang sa babayi antes mag... Na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once there was a love. Sa tagsa kakabuhi sang tawo, kag sa tagsa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma.
Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once there was a love. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Soledad, kagin pasakop ng kristal, kagaton manatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Manog pa kuno-kuno, nga kasing-kasing. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. As my life goes on, I know I will. Hindi na ang tanan niya bayan sa balay niya ini ang naputos sa kasubok. Kundi bisa ng kasing-kasing sa mga nag-ailistar diri. Dumatulo man ang akong luha. Naluway ako sa iya. Ay, tanan kita. Nagaagi sa tanan niya pagtilawa. Malampuwasan lang naton ang tanan nga ini. Kung makatuon kita sa pagbaton sang kamatuuran. Nga may mga bagay nga hindi naton mabago. Tubtob sano. Gani, hindi mo dapat nga basulon ang mahal nga Diyos. Tungod kung may ginbawi man siya, may ginahatag man siya sa imo nga sobra-sobra pa. Sa ginbawi niya sa imo. Hindi paghinulsol ang dapat mo nga itanom sa imo kasing-kasing, kundi ang pagpasalamat sa mahal nga Diyos sa mga bagay nga ginhatag niya sa imo. Hindi tanan nagaagom sang kasulhayan nga ginatamasa mo subong. May masubra pa bala sa kabuhi nga nadula, Soledad? Ay, nakahibalo kita nga wala asang makasobra sa kabuhi sang tawo. Apang tanan kita, magataliwan gid sa kalibutan nga ini. Magtuon lang kita sa pagbaton sa mga bagay nga may ara kita subong. Kaghandaan naton ang maabot nga buwas. Kag kun kasubo lang ang nagakabuhi sa imo kasing-kasing, usikan mo lang ang malahalon nga tion sang imo kabuhi. Sa wala man lang sang pulos nga bagay. Ang oras nga nadula, daw kabuhi nga nadula. Kag hindi na naton ini mabalik pa, tubtub sa katubtuban. Naginhawa siya sang madalom. Sige, Soledad. Mauna na ako sa imo. Nagsulod na siya. Ay, nakigbala siya sa ginhambal ko sa iya?
aga na gali. Ay, nabatian ko na ang huni sa mga pispis. Oh, si Ricardo. Hinalik ko lang siya nga nadumduman. Hindi madula sa kaisipan ko ang pagsugilano namon sa balkonahe kagabi. Hinali lang nga nagseryoso ang nawong niya kag nagpalayo. Ayhan, wala niya naluyagan ang ginpanghambal ko sa iya. Ba, may nagapanoktok. Madali lang. Mabangon ako. Ay, buksan ko ang pertahan. Mayong aga, day Solidad. Ay, mayong aga man, Yaya. Ano yung dala mo? Ini? Amo ining mga bayong aging patahi ni Senyor Ricardo para sa imo, day. Bag-o lang inigin dulong sang modista. Itakos mo kuno, day. Para nga mahibalaan kung may problema. Para nga makaayo niya. Ay, ate sige, Yaya. Kari ka, magsulod ka, Yaya. Kay mapabulig na lang ako dayon sa imo. Pag isa, Yaya, tulukay ng ginasuksok ko. Ay, abaw! Kanami, giday! Bagay, gid sa imo. Kag sigurado nga, magadayaw gid sa imo si Senyor Ricardo. Kung makita niya nga ginasuksok mo, ina, day! Yaya? Wala labot sa mga bayo. May iban pagid nga mga gamit nga ginpamakal si Ricardo sa akon. Kag salamat. Kay ginbuligan ako ni Yaya sa pagpangplastar sini sa aparador. Ang mayo pa, maligo na ako Kay do kapilit na gid sang lawas ko. Kay dason, ang isa sa mga bag-o nga bayo nga ginhatag ni Ricardo sa akon, amo ang isuksok ko. Do hindi ako ayawon magtulog sang dagway ko sa espeho. Kaangayan gid sa akon sang ginasuksok ko nga palda kag blusa. Day Solidad, handa ng lamisa, day. Mamahaw na ka mo. Sige, Yaya. Masunod lang ako. Salamat, gid. Ano ay hanang mangin reaction ni Ricardo kung makita niya ako? Magwa na ako diri sa kwarto ko, Dito ako madiretso sa komedor.
may kaupod ang magtiyo sa lamisa. Isa ka babae kag may edad na. Mayong aga. Mayong aga man. Chay Marita, siya si Solidad. Bisita na mo ni Sani. Solidad, siya si Chay Marita, tiya ko. Isang ginasiling ko sa imo nga makaupod mo diri sa balay. Hala, kinhakos niya ako. Tawgalag ako kay Chay Marita. Nakahibalo ka balaga daw sa maano na ako nga makaangkon sang hinablos nga babaye? Kay man ining hinablos ko, daw wala sang plano nga magpangasawa. Gani nagtigulang na lang ako, nga wala pa sang may ginakugos-kugos nga apo, magluwas lang kay Sani. Katahong gid sa imo, iha. Dapat lang nga may kaupod kagid nga tigulang nga babayi diri sa balay. Man kun makita ka sang mga soltero diri sa amon, ay sigurado nga mga luya gid sila sa imo. Indi bala, Ricardo? Chay Marita? Kagabi pa ako nag-abot. Apang nagakatulog na kamoy. Gani nagdiretso na lang ako sa kwarto ko. Nakibot gani kay na si Ricardo sang makita niya ako. Kag-amo man si Sani sang nagbugtaw siya. Abi ko na gani kung sa nagdigid ka pangadlaw makadto diri, Chay. Ay, kahibalo ka naman sang mga tigulang. Kag isa pa, padamo ako sang ginpanghimo sa balay. Madamo pa ako sang gintugon sa akon mga kabulig antes ako maghalin. Amoy na, nga medyo na atrasar ang pagkadto ko diri sa imo. Chay Marita, kamo nang bala ni Chay Mercedita nga magdumala sa balay nga ini. Kaya nga ba lang hindi na kamo mag-star diri sang permanente? Kadako man sa balay nga ini. Kabalo ka. Kabudlay man nga bayaan kong balay ko nga wala man sang may nagadumala. Kag hindi man pwede nga isalig mo na lang tanan sa kabulig. Maayo lang gani kay nagbalik sa akon sa pagpangalagad si Selma. Siya lang anay ang gintugyanan ko sang balay. Ilabi na kay nakahibalo ako nga madugayan ako dire. Gani mapahamtang ang buot ko sa bisan paano. Abi mo, Lola, si Tita Solidad ang nagatudlo sa akon nga magbasa kag magsulat. Lasong kung makabalo na ko kuno magsulat, tudloan pag gini ako magbinalaybay, kag magkanta. Aba? Wala po bala siya ginahatagan sang sakit sa ulo? Basi kung matiga ang ulo mo, ha? Aba, hindi. Mabuot nga bata si Sani. Kag madali lang gani niya nga matun-an ang leksyon nga ginatudlo ko sa iya. Maayo kun amo. Maayo kay nagatuon ka na nga magbasa kag magsulat. Hindi kay pulos hampang lang ang ginaobra mo. Iha? Magkahibalo ka man bala mag-atipan sa mga tanom? Medyo lang. Wala ako makahibalo sang iba niya pamaagi sa pag-atipan sa mga tanom. Magluwas lang sa pagpamunyag kag pagpanguha sa mga laya nga dahon. Pabay ilang. Kay madamo ako sang itudlo sa imo. Mahuyogon nga daan ako mag-atipan sa mga bulak. Amoy nang akon kalingawan. Kung may bakanti ka nga oras, kadtoy lang ako sa hardin. Kay tudluan ko ikaw. Kay abi mo, makalilingaw bala mag-atipan sa mga tanom nga nagapamulak. Kag amoy nang ginabuhat ko kun ari ako diri. Ate, sige tita. Pagkatapos ko nga matudloan si Sani,
Makadto ako sa imo. Solidad, basikon kapuyon kasi na. Ang dapat sa imo, inayhinay lang ang pagulag. Basi kung makapalain sa lawas mo ang sobrang kakakapoy. Okay lang ako. Kag isa pa, hindi man na mabugat nga buluhaton. Mas maayo gani nga may ginaobra ako. Kay kakapoy man bala kung wala sang ginaobra. Hindi ka magkabala ka, Ricardo. Makapaayo kay Solidad ang maglingaw-lingaw sa hardin. Tungod may epekto ina sa mga tanom. Kag makapaayo ang tanom sa mga ginabatsyag naton sa lawas. Tita Solidad, tapos na ko sulat. Very good. Sige. Mahimo ka na nga makahampang sani. Yeah! Salamat gid Tita Solidad ha. O sige, katuan ko ng mga hampanganan ko. Mampang na ako. Nalipay gid siya. Si Tita Marita gali. Nakahibalo ako nga to siya sa hardin. Kadtuan ko siya Ang bayo pa, Karika. Ilibot ko anay ikaw sa bugos nga hardin. Isa-isahon ko sa pagpakilala sa imo ang mga tanom diri. Sige, tita. O dali na. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kausagpon sang kasaysayan ni Solidad, kagin pasakop ni Kristal, kagaton man ginhatagan sang kabuhi diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan. Manog pa kuno-kuno nga kasing-kasing. Sa direksyon ni Marnie Mongcal. Love someone new someday. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity.
Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa itong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay nun kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus. Ang main functions ni amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa isang adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may bulan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape.
Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me, when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Nando sang kahapon. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako'y magkatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Asahan mo aking mahal, ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Nando sang kahapon. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Arin ako. Nagatindog sa kilid sang kama. Kalain sang iya mata. Hindi ako makatulog sa iya. Ang iya panulok sa akon. Masakit. Kag daw ginagutom. Magpungko ka diri sa tupad ko. Hindi ako magpati. Hindi ako magpati sa iya ginasiling. Na magpungko sa iya tupad. Apang, may kung ano nga nagatulod sa akon. Na magpungko sa iya tupad. Ari na, nakapungko na ako. Amo na balay ng katapusan ko? Mapatay na bala ako? Ano pang ginahulat mo? Ari na ako. Mahimo mo na nga buhaton ang anuman nga buhaton mo sa akon. Ambugin man sina nga kung tuyo nga buhaton sa imo, Morris Suarez. Abang kinanglan kong dugo mo, wala pa ako makakaon sa sulod sa pila ka adlaw. Kag wala na ako sa panahon, agud magpangita sa mabiktima. Kag amoy na nga akong kuhaan mo sa dugo. Kag anong matabo sa akon? Mangin vampira man bala ako? Hindi. Uyatan niya ako sa iya kamot. Kagin pasandig diri ang akong liog sa headboard sa kama. Hindi. Nabatyagan kong pagsalop sa iya bangkil sa akong liog. Nabatyagan kong akong dugo nga ginasuyot niya halin sa akong ugat. Kamatyak ko. Nagalutaw ako sa hangin. Nagapalangluya ako. Naglupog ako sa salog. Kagdaw sa masuka ako. Doon sa may masakit ako. Si Gabriel. Ato siya. Nagahimos na siya. Ginasuksok niyang ang iyakapa nga maitom kayo. Makahaladlok pagid ang yadagway. Daw sa demonyo. Ipangamuyo mo nga hindi ako mauli, Morris Suarez. Tungod wala ka sa mapanaguan nga lugar. Kung maabtan ko si Sarah nga patay na.
Matindog na ako. Wala. Nakatindog na ako. Kag nakita ko nga ako ni tsura sa salaming. Malapsi ako. Kag daw sa nagahuyo-huyo. Ako lang kaugalingon ang nakita ko sa espiyo. Wala kong makita ang dagway ni Gabriel sa espiyo. Kuna mo. Matuod ang ako nabatian. Nga ang mga vampira, wala sang landong. Maupod ako sa imo, Gabriel. Maupod ka. Nga luson ka na gani makatindog. Maupod ako. Wala ko magkunahuna nga may kaisog ka sa paghambal si Namores. Pero salamat kid sa imo kabalaka. Kag nakasubuko nga imudugo ang akong ginkuha. Apang wala na sang panahon. Nagausik kita sang panahon. Kinahanglan niya makita naton si Sarah. Gani malakat na kita. Hindi ka magpalayo sa akon. Maayo ka nga tao, Morris. Kanugon. Kanugon nga wala ko ikaw makilala sa laing nga panahon. Kag mga hitabo. Di na ako. Wala ako makibalo. Kung anong gindalan nga ini sa akon sa mga tinuga nga nagkuha sa akon sa balay. Mga tinuga nga do sa mga zombie. Mga tinuga nga amo ko palang nakita. Kagarang isa. Nagauyat pa sang malaba nga patalong. Nagpangabay ako sa ila. Nga buyan nila ako. Apang wala na sila makabati sa akon. Nagatulog na sila sa akon. Panulog. Wala mas may nakita. Do sa buhi sila nga patay. Ay. Nga ba lang ginbuksan ko ang ganaan? Oo. Apang may kasanag ba ito, ha? Nagabutla pang adlaw. Kag sa akon kaisipan, kung masanag pa, wala sa matabo nga kung ano sa akon. Ay, Gabriel, luwas sa ako diri. Pero hindi ako dapat nga madulaan sa paglaom. Hindi. Nakahibalo ako nga maabot si Gabriel. Luwason niya ako. Maabot siya. Maabot siya. Nakabati ako sang tingog sa tuwa sa katulong. Sexy nga tingog. Apang wala ko sa nakita nga tinuga. Tingog lang ang napatian ko. So, ikaw ang bailarina nga nag-agaw sa akin sa kasing-kasing ni Giovanni? Sino ka? Wala ka makahibalo kung sino ako. Wala ka ba nalaging sugiran? Wala ba laging sambit ni Giovanni sa imong ngalan ko? Giovanni? Wala ko sang kilala nga Giovanni. Oh. Nakabati ako sang tingog sa akong tupad. Apang wala ko makabati sang tikang na nagpalapit siya sa akon. Ang galing. Wala gali masambit ni Giovanni ang akong ngalan sa imo. Si Gabriel ang ngalan niya. Amoy ng ngalan niya subong. Wala ba rin niya ginisugit sa imo ang matuod niya ng ngalan? Sino ka? Nga
Unya ginhimo mo ini sa akon. Magbulag ka. Maislan niyang iyang ngalan. Apang hindi niya maislan kung ano ang iya pagkatao. Kaginsunod pa niya ang ngalan niya sa ngalan sa isa ka anghel. Ambisyosong sarisang tawo. Putong mo sang hinali ang akon buhok. Nasakitan ako. Akon siya sang mortal mo bay. Kag maging akon siya. Bisan madulom. Habang ubatyagan kong kaokig sa ingog. Makita ko pa ang pag-ibualas ang kalayo sa iya mga mata. Kag nagahanda siya nga sayupon ang akong dugo. Hindi! Puyiya ka! Matilaw lang ako. Batyagan kong paglubong sa iya bangkil sa akong liog. Hindi! Puyiya ka! Oh, nabusog gid ako. Ako pang luya ako. Natumba ako sa salog. Nakusog. Pati ako sang pagkusang pakpak. Halin na siya. Gabriel. Diyan ka. Dere. Luyag ko nga matapos ang pangungot na ini. Araw na ako, Sarah. Gabriel, maghalong ka. May mga tinuka rin nga kaupod sa akon. Araw na ako sa Libatugay. Nagbukas ang puwerta. Nagasunod si Gabriel. Nagasunod man sa iya si Maurice. Gabriel, maghalong ka! Salakayan ka sa mga zombie! Hindi! Wala nagisipag si Gabriel sa mga puno na ginahatag sa isang mga zombie. Hala, padayon siya sa pagsunod pakanto sa akon. Kinasulay niyang ila patalong. Hala, isa ka zombie na dakpan niya sa tiil. Katilapyag niya ini sa mga zombie. Ato! Nagtalapog ang mga ini! Nagnatula sa katulong! Ari na ako. Oo, Gabriel. Hindi ka mag-ibisa. Mapahuli na kita. Kuguson ko ikaw. Ang mga pilas mo, Gabriel. Wala sang kaso ini. Buwas, mayo na ini. Atong mga sumbi, ano ganimo nila sa iyo? Ginsakit ka bala nila? Si Nina? Ari siya diri. Nagsiling siya. Naamo palang ining panugod. Kinkagat niya ako. Kuna mo, wala niya madala si Sarah.
Kung nakakuha sa madamo nga dugo kay Sarah, maging uli po na niya ini tubtob sa no. Kag magsunod sa tanan niya nga gusto. Makapangabuhi paghihapon sa Sarah kung adlaw. Kag makaibalo sa gihapon kung ano ang ara sa kaisipan ko. Matultular na ako ni Sarah bisan din ako makadto. O kung din ako matulog kung adlaw. Amoy ng pamaagi ni Ina, agud makatimalos siya sa akon. Ang babae nga ginahigugma ko, among mapatay sa akon. Kagamang magtuslok sang kahoy sa akong tugan. Sarah, mangkot ako sa imo. Daw sa ano kadamo sang dugo nga nakuha niya sa imo. Wala ako makahibalo, Gabriel. Anong nabatsikan mo? Kalain. Dala ako pa uli. Dala ako pa uli, Gabriel. Oo, Sarah. Mapauli na kita. Ara, nakita ko si Gabriel nga nagwa sa building nga ginakugo si Sarah. Dili lang ako sigad. Kagari, nabilin diri mga sumbi kag patay na ini. Masunod ako sa kay Gabriel. Kay basi kung makabugtaw pa ini. Mas maayo pa nga si Gabriel sa mga sumbi nga ini. Ara, ang tanan nga bintana kag pertahan, ginbutangan ko na sa ngahos. Samtang ginabulong ni Sarah ang pilas ni Gabriel. Ginwiskan ko man sang holy water ang palibot. Pag sa panulok ko, ang iya pilas, daw sa nagapali na. Morris, natalupangdan ko nga kay pusay mo. Ano pa bing ihambal ko? Wala gid ako maguna-una nga makasalapo ako sang parehos ini. Nagapati ako sa imo. Nagapati ka ba lang nga mapalayo na naton si Sarah sa babae nga to? Wala ako makaibalo. Apang tilawan ko lang. May mga sumbi pa bala diri nga parehos ang nakaaway mo? Madamo pa. Makahimo sinina sa mga sumbi. Bisan ano kadamo kung gusto niya. Kag masugo pa niya ini, bisan mas sa nagpangatlaw. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako'y magkatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Asahan mo aking mahal, ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan Lando sang kahapon. ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro.
Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa